pesos sa pagpatuman sang distance learning. Kaso sa mga baboy nga nagkapektuhan sa African swine flu, padayon ginabantayan sa Task Force sa Negros Occidental. Sa Balita National, gobyerno ginkakas ang new normal sa COVID-19 scenario. Semi-lockdown ginpatuman sa Senado. Kag sa atong Balita International, kaso sa COVID-19 sa Russia masobra sa tunga sa milyon na. Sa sports balita, NCAA magadugang sang esports sa Season 96 program sa 2021. Kag sa atong Balita Entertainment, Chris Aquino ginanunsyo ang upcoming project upod ang mga bago nga partners. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sining. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakulod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 11 Action Radio Philippines, Standard Time, kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal.
Magapain ang gobyerno sang syudad sa Bacolod sang 135 milyones pesos para pondohan ang mga kinahanglanon sa pagpatuman sang nagkalain-lain nga sistema sa pagbukas ng klase sa babot nga Agosto 24. Ini matapos ang pagsinapol na ginpatawag ni Mayor Bing Donaldia upon si City Councilor Renesito Novero, Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales, City Budget Officer Imelda Williams, kag iban pa kahapon nga daw Lunes. Ginpahayag sang konsehal, nagapungkong at chairman sang Committee on Education. Ginpresentar ni Sales sa alkalde nagkanilain nga approach sa pag-edukal sa mga estudyante kang isang blended learning, online learning, modular kag pag-usa sang radyo. Ginpahayag ni Novero ang mga pondo ang gikan sa Special Education Fund sang syudad, samtang ginatunan sa karon ng pag-realign sa iban nga items nga hindi na kinahanglanon. Ginpatahagman ni Novero nga lakip sa mga pagagastuhan sang syudad, among pagbakal sang duha ka duplicators, pagbakal sang laptops kag tablet para sa pila ka mga teachers kag iban pa. Nagalaom naman ang konsehal nga ini nga mga pamaagi ang mangin epektibo sa pag-edukar sa mga estudyante. Mga gadgets like laptops, mga tissues, mga tablets, tanan actually amounting to about 125 million nga i-sort out naton from the Special Education Fund. Dapat yan si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Nadugangan sang anom ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagawa nga datos sa Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo ginabugusan sang apat ka mga Negrosanon, isa ka Bacolodnon, kag isa ka taga-probinsya sang Iloilo. Ang apat ka mga Negrosanon amo ang 44 anyos nga lalaki nga taga Banua sang Binalbagan, 24 anyos nga lalaki nga taga syudad sang San Carlos, 50 anyos nga lalaki nga taga Banua sang Calatrava, kag 34 anyos nga taga syudad sang La Carlota. Ang Bacolod, isa ka 26 anyos nga lalaki, kag ang sa probinsya sang Iloilo, isa ka 30 anyos nga lalaki. Nadugangan naman sang apat ka recovery sa Western Visayas. Sa 836 ka mga laboratory result, magluwas sa anom nga nagpositibo, wala naman sang repeat test, kag 827 ang negative, sa diin 3 ang repeat test. Ang Western Visayas may 203 ka kumpirmado nga kaso, sa diin 74 ang aktibo, 118 ang recoveries, kay nagapabili naman sa 11 ang napatay. Ginakabig ang COVID-19 patient number 29 sang syudad sa Bacolod din sa 26 anyos nga locally stranded individual gikan sa probinsya sang Cebu nga nalakip sa panibago nga nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Si patient 29 ang nagbiyahe humalin sa Tabuelan Port sa probinsya sang Cebu padulong sa mga syudad sang Escalante sadtong Hunyo 12. Gindalang pasyente sa isa ka pasilidad kag ginkuhaan sang swab specimen sadtong Hunyo 15. Subong adlaw Hunyo 23 sang nagwa ang resulta sang test kag gini ang nagpositibo. Si patient 29 ang asymptomatic o kung wala sang sintomas nga ginabatsaga. Ang Bacolod City ang may 29 ka COVID-19 confirmed cases. Siyam diri ang aktibo, 17 ang recovered, kag 3 ang napatay. Padayon ang patigayon man nga monitoring sa Department of Labor and Employment, ikaw po ang Department of Trade and Industry sa mga safety measure nga ginapatuman sa establishmento base man sa interim guidelines sa nasambit nga mga ahensya. Suno kay DTI Bacolod Head Mary Rose Agnes Capigon, umpisa Hunyo tras nagalibot na sila sa mga establishmento kag ginapasiguro nga napatuman ang mga preventive measure agud nga malikawan nga maglapta ang COVID-19. Dugang pa ni Capigon, pila sa mga establishmento nga ilagi na monitor amo ang mga mall, supermarket, BPO companies kag iban pa nga mga lugar nga masami ginakatuan sa mga tawo. Palayag pa ni Capigon, adlaw-adlaw nagalibot ang ila personal kag kun may mga kakulang o kun wala napatuman sa isa ka establishmento, ila ini gina-follow up. Sa iban nga balita lokal, padayon na pagbantay sa Task Force African Swine Flu sang Negros Occidental Provincial Veterinary Office bangod sa madamo sa mga baboy ang nagakapektuhan sang ASF sa area sang Luzon kag Mindanao. Ginpahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Reynante de Sena sa piyak na nagapadayon ng COVID-19 pandemic, padayon na pagbantay sang ilang mga inspector sa tanan nga borders sang probinsya, subong man sa puerto kag airports. Dugang pa ni de Sena, wala sa gihapon ginapahanugutan nga makasulod ang pork products gikan sa Luzon kag Mindanao diri sa Negros Occidental. Sunod pa kay de Sena, bangod nagapabilin nga ASF free ang Negros Occidental. Supisyente ang supply kag may kasarang nga padayon nga magpadala sa mga produkto
dito sa probinsya sang Cebu. Ginpermahan na ni kada City Mayor Salazar Jr. ang executive order nga nagadumili sa anuan nga pagtipon-tipon sa baybay, suba, linaw, park ug iban pa nga ugon kag iban pa subong man ipatuman ang liquor ban sa Hunyo 24. Suno sa alkalde na antisipar na nga madamo ang mga dagsa sa nasambit nga mga lugar, ilabi pa nga ginadumdum ang kapiyastahan ni San Juan de Bautista buwas nga adlaw. Ginasaad sa EO ni Escalante nga istrikto o kun i-istrikto ang pagdumili sang anuman nga pagtipon-tipon kag para sa outdoor activities kinahanglan nga sundon ang social distancing kag hindi dapat magsobra sa napulo ang mga tambong. Sa liquor ban ginadubili ang pagbaligya, pagbakal kag pag-inom sa magkahulubong inimnon sa mga pampubliko nga lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise indi gid magkalipat nga mag-detoxify ugali ang pag-inom sang DTX 500 nga nagatindog sa imo dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man ang mayara sang or nagabulig panubos sa mga blood sugar bangod sa organic compounds nga vincentierantine kag polypeptide. Galing sa mga kaksyon naton sa mga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto sang DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga kaaksyon, ginapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, may dira nga dugo nga nagadulot man sa naglain-lain nga masakit, ari ang solusyon Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin epektibo, bagud mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, Una sa aksyon! Lasay sa 23 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Wala sang lugar sa Pilipinas ang magasaylo sa new normal sa masunod nga mga inadlaw matapos nga nagdesisyon ang gobyerno nga magapabilin ang community quarantine para mapahinay ang paglapta sang COVID-19. Ini ang ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque subong adlaw o kon isa ka adlaw matapos ang pagsapol sang National IATF, ang pinakamataas nga policy making body ang sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa televised briefing gipahayag ni Roque ang ining desisyon sang IATF ang temporaryo lamang. Sa nibaluan, nakip sa quarantine classification sa pungsod amo ang ECQ, Modified ECQ, GCQ kag Modified GCQ. Sa karon ang syudad sang Cebu amo nagaisahanon nga lugar sa Pilipinas nga napaidalom sa ECQ. Ginpaidalom sa semi-lockdown ang Senado matapos nga duha ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirmar ni Senate President Vicente Soto III ang report kasunod sa pangabay sa mga empleyado. Sunod kay Soto, semi-lockdown ang ginpatuman tungod may mga hearing kay trabaho pa nga ginatapos ang pila ka mga opisina sa mga senador subong man hindi maproseso ang sweldo sa mga empleyado kung magpatuman sang total lockdown. Ginklaro ni Soto nga hindi kinahanglan nga obligahon ang mga empleyado nga mag-report sa trabaho. Ginpasiguro man sang senador nga ang mga persona nga nagka-close contact sa duha ka mga nagpositibo ang nakapaidalom na sa 14 days self-quarantine. Sunod sa data halin sa Senate Medical and Dental Bureau, ang Senado nagka-record sang 16 kay kaso sang COVID-19 sa diin 3 ang naka-recover, isa ang napatay, kay duwa ang nagapabilin nga aktibo. Sa dugang pangabalita national, masobra na sa 300,000 ka mga manunudlo ang napaidalam sa training sa pag-usasang online facilities bilang preparasyon sa pagpatuman sang distance learning approach sa pagbukas ng school year sa mabot nga Agosto 24. Sa public briefing subong adlaw ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga masako sa karon ang mga manunudlo sa pagpreparar sa pagbukas sang klase kasunod nga mangin bag-o ang pamaagi sa pagtudlo. Sunod kay Briones, naumpisahan na ang mga upskilling activities sa National Educator Academy of the Philippines hag mga manunudlo nga naga-build up sang ilang skills. Ang DepEd ang mayara sang malapit 1 milyon ka mga manunudlo kag non-teaching personnel. Inabsuelto ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Jonathan C. Alvarado si DSWD Secretary Orlando Bautista sa mga amariyang natabo sa pagpanagtag sa Social Amelioration Program o KUNSAP. Sa hearing sa komitiba ni C. Alvarado kag isang House Committee on Public Accounts, ginpahayag sini nga wala sang problema sa level ni Bautista tungod ang matuod kung may problema ang publiko nga ginapalabot sa tiglikom madasig sini nga ginaaksyonan. Tungod sini ginpahayag sang kongresista nga hindi patas para kay Bautista kung imbitahan sa hearing tungod tinutuyo lamang ang mga mahibaluan kung diin kag sino sa DSWD ang nakahimo sang sala
na nagresulta sa problema sa pagpanagtag sang SAP. Kontra naman diri si House Committee on Public Accounts Chair Mike Defensor kagin pahayag nga dapat yara sa hearing si Bautista tungod sa isyu sang command responsibility. Dugang pa ni Defensor nga dapat nakita ni Bautista ang problema sa SAP distribution. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time detalye sa Balita International Sports sa Entertainment. Pagkatapos gidlamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Una sa aksyon! Kag sa atong balita international, masobra tunga sa milyon na ang kaso sa COVID-19 sa Russia. Ang Russia mayroon na sa masobra 592,000 ka total cases sang masakit. Sa karon, ang Russia amo ay katatlo sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19. Sa pihag sa mataas nga kaso, madubo na ba ang kadamuon sa mga napatay sa Russia kung ikumparar sa iban pa nga mga pungsod. Ang Russia mayara sang masobra 8,000 ka COVID-19 related deaths. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, plano sang NCAA kay lakip ang e-sports kag online chess sa season 96 na program sang kompetisyon. Una na ginanunsyo sang season 96 host nga Colegio de San Juan de Letran nga iga-hold ang kompetisyon kang isang basketball, volleyball, swimming kag track and field sa 2021. Pero suno kay Father Vilca Calvo, chairman sang NCAA Management Committee for Season 96 ang Letrana, plano naman nila nga i-extend ang programa sa esports ag online chess lakip man ang Mobile Legends. Ginpathag ni Calvo nga na-encourage sila sa performance sa ginbakita sang Pilipinas sa esports events sa 2019 Southeast Asian Games. Nagalaom si Calvo nga madamo pa sang sports ang madugang sa NCAA calendar. Hag nagapanawagan ini sa National Sports Association nga magbulig sa liga sa pag-organize kag pag-finance sang kahiwatan. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginanunsyo sang Queen of All Media Chris Aquino sa iya Instagram nga mayara ini sang upcoming project sa mga bago nga partners. Sa post ni Chris, ginupdan niya ini sang video nga nagaperma sang kontrata kag gidmutangan sang caption nga hindi pa niya mapagwa ang kaundan sang kontrata tungod confidential pa rason nga video lamang sa karon. Nagpasalamat naman si Chris sa Cornerstone family kag sa iya bago nga mga partners. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippines, Sunday Daima, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Martes sa Hunyo 23, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo, mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!